Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Prayer for Peace ni Presidente Rodrigo Duterte sa Dumaguete City wala gitagaan permit. Pagtililipon, madayon sa gihapon. PDP member sa Negros Occidental nga nagpanumpa wala makabaton sa mga dokumento. Chief Tanod patay sa pagpaniro, biktima nag-angkon sa 14 ka mga igo sang bala sa lawas. NPA nag-ako sa pagpatay sa iya. Pito ka tuig nga bata nga ginaligar nakatiro sa iyang amay nga isa ka pulis, nagnegatibo sa paraffin test. Utod kag Iloy, nagnegatibo man. Kag sa good vibes, tumalanaw na dala sa performance ang isa ka contestant sa Hacienda Carmen Got Talent, gintapungol niya ang mga performers. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bitaw Head Patrick Lacson ang ginserbihan sa 5-day suspension angot sa duha ka mga notice to explain nga gin-issue sa iya. Magluwas sa warning kag pag-reprimand ni Mayor Albi Benitez batok kay Bitaw Head Patrick Lacson, ginpirmahan sa alkalde ang ginrecommend nga 5-day suspension batok sa iya. Ini may angot sa mga notice to explain nga gin-issue sa iya. Una diri ang pagkakasang logo sticker sang syudad sa MABCAB unit nga nakuhaan sang litrato nga nagapark sa puloy-an ni Lacson kag ang pag-issue niya sang memorandum nga nagahatag quota sa mga traffic personnel nga manakop sang traffic violator sa syudad. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ang penalidad ang naangot sa light offense sa pagsupak ni Lacson sang office procedures. Ginpahayag na ni Lacson nga ginabato niya ang anuman nga pina sa iya man ginako nga sala. Wala labot kay Lacson, gintagaan sang warning pati ang anay bitaw deputy nga si Jose Antonio Robelio nga karon on indefinite leave. Ma'am, bago lang, I work at the pleasure of the mayor. Anything he decides, I respect it. Sa number 9, linibo nga mga kadete na talana nga mag-compete para sa second Philippine ROTC Games nga paghiwaton sa Bacolod City. Opisyal nga ginpirmahanan dahil Senator Francis Tolentino kag Bacolod City Mayor Albi Benitez upod sa pamunuan sa Department of Education Regional Office 6 kag Philippine Air Force Reserve Command ang kasugtanan para sa second Philippine ROTC Games sa Bacolod. 14 ka mga hinampang ang hiwaton halin sa Mayo 26 tubtub Hunyo 1 sa syudad sa Bacolod nga manginhost ang ROTC Games Visayas leg karon nga tuig. Ginsiling ni Senator Tolentino nga balantayan ang sports events nga sarang makahatag inspirasyon hindi lang sa mga athlete kundi para sa mga pamatanon nga mababaskog pa ang ilang nga pagpalangga sa pungsod. Para sa alkalde, dako nga ang bulig sang National Sports Competition sa pagsanyog sang turismo. Magluwas sa adjustment sa pagpatigayon sa mga hinampang sa piyak sang mainit nga panahon, mas ginpaayos ang organizing committee ang pagdumala sang tuigan nga kompetisyon halin sa pag-improve sang officiating committee kag pag-designate sang mga venue para sa hinampang. To highlight the ROTC as not just a military training avenue for cadets, but as a pathway to patriotism, not just through your straight military training. And we would want in the near future to have national athletes coming from the ROTC Games. Bacolod's been a destination already of a lot of events, and surprisingly that a lot of organizers responded favorably because number one, it's supposed to have very good food and it's not as expensive, and plus there's a very generous LGU. Sa number 8, isa ka tuig nga bata nga lalaki ang pinakaulihi nga nagpositibo sa pertussis sa Negros Occidental. Nagdangat na sa karon sa 14 ang confirmed pertussis sa probinsya.
Sa May 6 nga report sa Provincial Health Office sa 64 ka pertussis-related cases sa Negros Occidental, 14 ang confirmed kung sa diin isa diri ang damlag pa napatay. 33 naman sa 64 ka pertussis-related cases ang may negative result kag 17 naman ang probable o kung padayon nga nagahulat sa laboratory test result. Suno kay Dr. Gurley Pinonggan, ang Provincial Health Officer, 20 sa 31 ka mga LGU ang mayara sang at least one pertussis-related case. Samtang padayon pang pag-process para sa pagbakal sa probinsya sang 10,000 doses ng bakuna para sa DPT. Sa number 7, pito ka tuig nga bata ang inaligar na katiro kag nakapatay sa iyaamay nga isa ka pulis nagnegatibo sa paraffin test. Iya utod kag iloy nagnegatibo man. Negatibo ang paraffin test results ng tatlo ka mga ginakabig nga persons of interest sang PNP sa pagpatay sa kay Police Staff Sergeant Lerny Alatsa. Ang tatlo ang nagnegatibo sa paraffin test amo ang pito ka tuig nga bata nga ginatudlo sang iya iloy nga nagtiro kag nagpatay sa iya amay nga pulis. Isa ka 12 anyos pagid nga bata. Sunod sa kay Police Captain Judicis Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office, hindi conclusive ang nasabit nga resulta agud matumod kung ano gid ang matud-tuod nga natabo. May ginahulat pa sila nga ebidensya gikan sa scene of the crime operatives kag autopsy result sa bangkay sang pulis. Dugang pa niya, magalunsar man ang sa separado nga investigasyon ang nokpuangot sa kamatayon sa pulis kag ilang tipunon ang mga pahayag sa mga persona nga nakakilala sa biktima kag ang iya pamilya. Abril 27 sa nag-inaway ang pulis kag ang 11 partner sa ilang balay sa Barangay Andres Bonifacio sa Sagay City. Ginaligar sang 11 partner sa pulis nga naagaw sa pito ka tuig nga bata ang pusil nga dalon kun tani sang iya magulang sa piyak balay. Ginsulod niya sa kwarto nag-inaway niya nga amay kag iloy kag gintaya ang pusil sa iya amay kag gintiro ini nga ginhalinan sang iya kamatayon. Sa number 6, Chief Tanod patay sa pagpaniro. Biktima nag-agong sang 14 ka igo sang bala sa lawas. NPA nag-ako sa pagpaniro. Patay ang Chief Tanod nga si Donnie Baculi, 37 anyos, matapos nga ginpaulanan tiro sa nabukid nga bahin sa Barangay Kamindangan, siyudad sa Sipalay, Biyernes ang gabi. Suno kay Police Lieutenant Colonel Fernando Somblingo, Acting Chief of Police ng Sipalay PNP, ang biktima ang yara sa sulod sang ilapuluyan sang may nagtawag sa iya kag sa pagwa niya hinali ini siya ginpaarakan tiro sang wala pa makilalaan nga suspetsado. Ginhingagaw padala sa Sipalay City Infirmary Clinic si Baculi apang gindeklarar nga dead on arrival. Hindi pa matumod sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. May 14 tanan ka mga igo sang bala sa lawas ang biktima. Sa ginpagwa nga statement ni Ka Andrea Guerrero, ang spokesperson sang Armando Sumayang Junior Command, New People's Army, asset sa militar ang Chief Tanod kag nagapaniktik sa gihos ang NPA. Nakuha sa iya sang NPA ang 45 kalibre nga pistola, mga bala, radio handset, posas kag mga ID. Sa number 5, driver patay matapos mahulog gikan sa iya ginamaneho nga truck. Patay ang driver nga si Alejandro Cartagena matapos ka nahulog sa iya mismo ginamaneho nga truck Domingo sang kaagahon sa Araneta Street, Purok Progreso, Barangay Sumag, siyudad sa Bacolod. Samtang pilaso naman ang helper nga si Rolet Karampatana, 33 anyos. Sunod sa hepe sa Police Station 9 nga si Police Captain Michael Tubura, padulong sa sur nga bahin sa Bacolod ang truck nga naglikaw ang driver sa truck sa nagasugata nga motorsiklo apan nawada naman siya sa kontrol sa manubela kag natumba ang truck matapos nga makalabot ini sa hindi sementado nga bahin sang dalan. Suno pa sa kay Tuburan nga bangod nga wala sang portahan ng truck, nahulog ang driver nga gintunaan sang iya kamatayon. Ginausisa naman karon sa Police Station 9 ang nabato nila nga impormasyon nga nalapakan sang nagasunod nga pick-up ang biktima. Sa number 4, ginhugpong nga puwersa sang Animal Welfare Group ang nagrally sa Bacolod City Public Plaza agud to ipanawagan ang pagpabaskog kontra animal cruelty.
Suksok ang itom nga panapton kag dala ang mga litrato sung ginalegar ginpatay nga ido nga si Cindy o kon Maria. Nagmarcha mga katapos ang animal rights group sa Bacolod Public Plaza sang Domingo sa tubang sang San Sebastian Cathedral. Masa nagbaskog ang ila pagsinggitan para manawagan sang hustisya para sa mga ido nga ginalegar, ginpamatay sa sulod sang compound sang cathedral. Si Bishop Patricio Buzon sang Diocese of Bacolod ang damlag pa naghimutig sang akusasyon sang grupo angon sa pagpamatay sang ido. Ginpatag sang obispo nga wala sang mando gikan sa simbahan angon sa pagpatay sa mga hinuptanan kag wala nila ginatolerar ang pag-abuso sa mga ido kag kuring. Sa piyak sini padayon nga ginahinyo sang animal rights group nga mapatuman ang investigasyon sa natabo nga pagpamatay sang ido kag kuring sa bulig sa mga saksi nga kadam-an diri nagatrabaho sa compound sang cathedral. Gina-seek gid namon ang mga witnesses nga mag-come forward. Amon ang amon gid nga wishes para may ara gid justice sa nga patutunguhan. Kaya ang last namon nga pag-reach out namon sa mga witnesses is gambas sila nga manaylo anay kay tungod nga gina-track nila ang mga screenshots amon so kabalo ang hambal nila kabalo kung seek na justice pero gina-protect man nilang livelihood nila. So do medyo ang nag-report kay Maria ang nakakita sa iya medyo torn sila either give justice to the dog or keep their jobs. Sa number 3, nagsaka na sa 214 million pesos ang kahalitan sa pananong tugas ng drought. May pila naman kabahin sa Negros Occidental nga ginulan pero kulang pa ini. Sunod sa kay OIC Provincial Agriculturist Dina Hinsola, sa mga nagliligad nga semana, may pag-ulan nga nagtupa sa pila kabahin sa probinsya gikan sa light tubtub sa heavy rainfall. Kaina, may report man nga pag-ulan sa Kabangkalan City. Ang ulan nga nagtupa sa nagligad hindi nagakaigo para masabat ang kakulang sang tubig sa pananom sunod sa kay Hinsola. Pero makabulig man sa pagpabugnaw sang temperatura. 208 million pesos ang report nga kahalitan sa Humayan kag 5.8 million pesos naman sa Maisan. Sunod sa Kainzola, ilag na lang taw nga hindi naman gid maglala ang sitwasyon pero parayon pa ang pag-abot sang report bahin sa kahalitan sang yadtong wala pa nakasubmit sa mga LGU kag parayon pa ang validation sang OPA. Minimal ang kahalitan sa irrigated areas o kung paanggid sa rain-fed areas kung nagasalig lamang sa ulan. Ginahulat naman nila ang datos para mapatod ang mga rice production. Hindi man nagahar nga apektado ang production pero nagalaom sila nga makadeliver sang 5-6 ka metric tons per hectare sa mga irrigated areas. To balance lang puro kang sa soil, hindi pag sa too much ka penetrate sa soil. Pero nagano sa of course sa temperature bala mo kung tamang kainit man sa ganda ka pag gani ang tubig hara sa humay maski irrigated. Pero hopefully ang rain siya, especially sa rain fed, anay sa tukay, condition. Pero galing kay Tikpan, may mga lifting pa. Sa number 2, Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nagapati nga hindi na kinahanglan pa nga mag-resign siya sa PDP laban. Inibangod sunod sa iya, santion nga siya ang nagpanumpa sa partido, wala man tigayon nga nabalik ang ilang nga membership papers. Mga isa sila kagatos nga mga elected officials sa among nga tion suno kay Escalante. Sa October 2017, may 11,000 ka mga negrense na nagalakip sa mga local government officials kag barangay officials ang nagpanumpa sa PDP laban ang Administration Party sadto sa separado nga mga kahiwatan sa Victoria City kag Bacolod City. Suno kay Escalante, sa iya nga bahin sila ang ginpaidalom sa orientation antes pa man nagpanumpa. Pero wala na sang feedback sila nga nabaton gikan sa partido humalin sang ginpatigayon yadto. Wala man siya nakabaton sang membership papers. Sa nagligad nga eleksyon, nag-file sang COC si Escalante bilang unega. Sang Biyernes, ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga may palaabuton nga mass resignation gikan sa katapo sang PDP. Suno kay Benitez, madamo na sang miyembro sang partido ang wala nalipay sa partido. Damlag pa ang katapos ng sanggunian
iyang panlungsod sa Victorias ang nag-resign man sa partido kasunod sang plano nga mahimo si Anay Victorias Mayor Francis Frederick Palanca ang iga-field bilang gobernador sa 2025 nga pinili ay kung kinahanglan. Hindi ko siguro kailangan mag-resign kaya I think wala mo ko mag-accept siguro. Pero wala ka mo ginisyuhan membership papers. Wala kami kamaton dahil. Wala kami feedback, wala kami tanan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Prayer for Peace ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa Dumaguete City, ginbawian sang permit sang LGU. Pero pag tililipon, madayon sa gihapon sunod sa mga organizers. Ang iniga poster ang nagaserbi nga imbitasyon sa mga supporters ni Anay Presidente Rodrigo Duterte para sa isa ka Prayer for Peace rally sa Boulevard sa Dumaguete City buwas sa hapon. Ugaling, sunod sa mga organizers, ginbawi sang LGU ang permit nga gin-issue sa iladamlag pa sa rason nga kulang sa mga pulis nga magapatuman sang kalinong sa mga pagtililipon kag wala sa mga portalets pati na mga barriers nga kinahanglan man para sa seguridad sang Anay Presidente. Sa radio program nga DZRD 981 News, ginsiling ni Anay Malacañang spokesperson Harry Roque nga hindi makapugong sa pagtambong sa Anay Presidente sa mga pagtililipon. Bisan wala sang permit, madayon sila sa gihapon. Hindi man kuno kinahanglan ang madamo nga mga pulis, kay para sa iya, si Duterte sa gihapon ang pinakapalangga nga tawo nga opisyal sa gobyerno. Balantayan suno sa iya ang mga ibuyan nga mga tinaga sang Anay Presidente, ilabi na ang mga records halin sa PIDEA. Alam na naman natin ang pagigipit ng Malacanang. Baka hindi mo matanggap ang AIX, hindi mo matanggap ang TUPAD, hindi mo matanggap ang iba pang mga proyekto na galing sa national government kung hindi susunod sa kumpas. Pero alam niyo po, talagang hindi na magpapapigil. Dahil kapag tayo naman ay tatanggapin na lang kanilang panunupil, talaga pong mawawalang bisa ang ating mga karapatan. So nagdesisyon na po ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, organizers ng TAPS, Transparency, Accountability, Peace and Security, tuloy na tuloy po sa Dumaguete. Sa Good Vibes, viral ang performance ng duha ka mga estudyante sa talent competition matapos mayara sang tumalanaw nga nadala sa ilang nga eksena kag gintapungol ang performer. Sa pensar niya nga matuod-tuod ang ilang nga acting. May report si Nico Delfin. Ining eksena sa production number sa mga senior high school students nga Sanday Francisco Miguel Gregorio kag Josel Flores sa Hacienda Carmen Got Talent Competition sa Barangay Granada sa Bacolod sang Sabado. Nagapakita ini sang OFW nga biktima sang pagpang-abuso sang iya nga amo. Panugod pa lang ini sang ila drama performance kag madamo na sa mga tumalanaw ilabi na mga Iloy ang nangin emosyonal. Ako kaya katulog ito yung luha ko yan. Kaya nasubukan ko. Mahigay na kami tani. Nga amo to ba? Hindi ko ayun na lang kamo mag-abroad kaya mo ni gal. Oo. Pati kamo doon na no gali doon na papati nga mo na. Daw matulog na to yung pre kay Hinali na lang na may isa sa mga audience ang wala makapugong sang madala sa eksena. Nagsaka sa stage kag gintapungol si Gregorio. Suno kay Gregorio, wala nila ginapaabot nga seryosohon sa mga tumalanaw ang ilang nga acting performance. Istorya pa ni Gregorio, makapila na nila ka beses ang ginimo ini sa iban pa nga talent competition. Dapat kuntani may isa pagid sila kanatala nga performance pero sa kakulba nagaduha-duha na sila nga mag-perform liwat. Wala man kalma lang ko tapos ang nagpalapit sa ako nga ginaparak ako sa bag. Na gano'n na lang ko dayon ang ako nga lingon nagkalma. Tapos nakibot na lang ko nga ngupod ko nga isa, nagsimbag ng siya. Mutang gipunggang ko na lang hindi na magdamo ang gamo. May tani kami may gatalan kami tani sa Linay sa 19 sa Yaman. Oo. Pag kami na yapon. May interest sa Linay, kilain na may tani. Kaso mo nang tabo nang hindi na namon paguliton. Di lang nga paglimaton. Nga. Sa tani akong magtalent sa Linay, ako naman tutani patyon sa bahay. Di ba si Maray makuha naman? May madala naman? Masabaan mo na gani, basta may madala naman, hindi na lang.
Madasig naman yung nagresponde mga tanod kag purok official sagod mapunggan ang paglabutanay sa mga performers kag sang tumalanaw nga ginkilala kay Alan nga isa ka obrero sa hasyenda. Pero natapungulan si Alan sang grupo ni Gregorio sang makitang iya ginhimo. Ginpahayag ni Ronnie Ben Holovelo nga nagaserbe purok president nga nabilanggo nanay si Alan tungod sang kaso nga rape kag mahimo wala niya mapungga ng kaugalingon sang makita ang mga eksena sang pagpang-abuso nga ginlaragway sa mga performers sa talent competition. Ang balik na istorya ako sa gapang nga sa pinsa ko niya pati ako sa akong pasinsa ko ko simo to ya. Hindi na sa bilog ako nung kabuhi ko no dulman sa kuno mo. Kay do naluoy sa kuno kagi sa kastigo spiritual man mo. Kagi pas bang nasa una nga nang rape sa. Walang promise sa akon sa nga hindi sa mapalapit hindi ko manggamo da hindi ko mo palapit. Wala kainom siya gali that time. Why mo kuno sir? Wala man. Inom? Emosyon na gidi Oo. nagdala siya. Kaya ko nakainom sa sir guro mawala gito siya kay ti recall sa daan mo. Natala na nga magpangayo sang pasaylo si Alan sa performers. Pero ginpablatter na siya sa mga purok officials kag sa mga performers sa iya ginhimo. Wala na natapos ng Day Gregorio ang ila performance na tungod sang insidente. Pero nagpauli sila dalang 1,000 ka peso nga padya bilang first runner-up para sa pinasay nga performance nga ila ginpakita. Sa piyak sa ila gindangtan, nalipay man sila nga sa mata sang isa ka tumalanaw daw nangin matuod-tuod ang ilang nga acting sa entablado. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Bago ka mudlay, magaling kung effective ang imong acting, no? Pwede ka masalan kag mag-maintrang ibang nga tao nga bitong tuod gid. Actually, Ming, naluoy man ko sa ilang at the same time, do hindi ko kapugong man ba lang ang magkadlaw, no? Pero charge to experience, na siguro rin. There's always a first time, gani ka, no? Kagawin ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansay kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.